Manila, Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag Bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw, Miyerkules, Abril 22, tuig 2020. Makita live sa among official Facebook page kag YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag babatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines. Una kita sa mga balita lokal. Pagpalawig sang ECQ sa Negros Occidental, posible suno kay Governor Lacson. Anom ka mga SAP beneficiaries na dakpan nga nagapanahor. Sa balita national, AFP ginadulang kabalakas ang publiko angot sa ipatuman nga strikto nga quarantine. Pilipinas, ginbiyahe pabalik ang 2,637 o 76 metrika tonelada nga basura sa South Korea. Kag sa Marita International Tokyo Orphanage para sa mga lapsag, naka-report sang 8 ka coronavirus cases. Sa sports balita, Simon sang Philadelphia handa nang magbalik sa NBA. Kag sa Marita Entertainment, Tony Gonzaga may mensahe subong nga panahon sang ECQ. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital,
at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Sa balita, nasa aksyon! Lasay sa 9 Action Radio Philippine Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Posible ang pagpalawig sang ginapatuman nga Enhanced Community Quarantine o ECQ diri sa may Negros Occidental pagkatapos sang Abril 30. Inisino kay Negros Occidental Governor Eugenio Lacson sa ginpatuman nga virtual press briefing subong hapon. Sa rebuluan ng probinsyang mayara sang duwa ka na record nga positibo sa COVID-19 sa dinalang pinakauna ang residente sang Banos ng EB Magalona nga naka-recover na sa virus hagang panibago ang sa karon ang ginatutukan sang lokal nga panguluhan sa Banos sang La Castellana. Ang Negros Occidental ang ginpaidalom sa karon sa General Enhanced Community Quarantine. Sa din may pila na ka mga aktibidad ang ginpahanugutan base man sa executive order nga ginpapanaog sang gobernador. Nag-issue sa Executive Order number 62 series of 2020 si Morsha Mayor Jerry Rojas nga nagapaidalom sa Barangay Santa Rosa sa Enhanced Community Quarantine kag lockdown sa Purok Gloria sa mga barangay. Ini matapos ma-record ang suspected COVID-19 patient. Base sa EO nga ginperwahan sang alkalde subong adlaw, ginpaidalom sa ECQ ang Santa Rosa kag lockdown ang Purok Gloria samtang ginahulat ang resulta sa rapid test kag swab sample nga ginkuha sa 25 anyos nga lalaki nga sumong naka-quarantine sa hospital sang gobyerno. Gindala sa hospital ang pasyente matapos makabatsyag sa tatlo ka mga sintomas ng COVID-19, pareho sang diarrhea, hilanat kag kabudlay sa pagginhawa. Samtang nagrekomenda naman si punong Barangay Romel Flores sa Barangay Villamonte nga i-relocate ang mga tao nga may exposure sa 69 anyos nga lalaki nga COVID-19 positive nga nagtaliwan nagligad nga Abril 9 o ni seal off ang mga pamalay 50-meter radius humalin sa balay sang nagtaliwan bangod squatter ang lugar. Sunod kay Flores, inisyal nga datos pito ang mga tawang ilan na trace nga may exposure sa nagtaliwan hagin ang ginalakipan sang lima ka mga maghimata kag duwa ka tawo nga nagapangamuyo sa balay sang nagtaliwan. Nagrekomendar si Flores kay Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office nga ipaidalom sa swab test ang tanan nga may exposure sa COVID-19 na positive. Sunod sa kapitan, wala sang travel history ang pasyente kag wala man sang exposure sa COVID-19 patient. Pero sunod kay Purok President Melanie Regisa, may ginainom nga bulong para sa TB ang nagtaniwan. Nagakatingala man si Flores kung paano nakaangkon sang virus ang napatay. Bangod 5 kilometers ang kalayon sang Purok Banawing nga mayara man sang COVID-19 patient sang sa Purok Sabes. Ang Bacolod DRRMO kag Barangay Villamonte ang nagpatigayon na sang disinfection sa mga eskinita sang Purok Sabes kaina sang aga. We are planning duha ka option. It's either na within the 50 meters radius na i-contain sila ang atong pumuloyo, or it's either ang isa to gina-propose na ako na kung pwede ma-relocate ini ang concern na pamilya. Nabatian si punong Barangay Romel Flores sang Barangay Villamonte. Arestado ang 6 ka mga recipients ng Social Amelioration Program matapos na agtuhan nga nag-engage sa illegal nga panahor sa Barangay 13 sa siyudad ng Victorias. Ang mga suspect mo sa Elizabeth Gallego, 50 anyos, Christiana Abancho, 38 anyos, Danilo Artagame, 54 anyos, Rodel Octoso, 48, Lynn Ticar, 47, kag Luisa Fernandez, 53 anyos, tanan nagapuyo sa mga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Eduardo Corpus, ang hepe sang Victoria City PNP, nagtuwan sa otoridad ang mga sospetsado nga nagahampang sang madyong matapos ginreklamo sang pumuluyo. Dugang pa ni Corpus, ang mga sospetsado bago lamang nagabaton sang tag 6,000 pesos sa tung Lunes nagikan sa DSWD bilang ayuda sa gobyerno.
Nakuha sa panahuran ang duha ka set sa madyong tayas kag kwarta nga ginapatihan pusta sa panahor. Ginapreparar na ang kaso nga paglapas sa Presidential Decree 1602 batok sa mga nagkaladakpan. Una sa balita. Una sa aksyon. Lasay sa 3 Action Radio Philippine Standard Time sa imo pag-exercise sini magkalipat nga mag-detoxify. O wala ang pag-inom sang DTX 500 bawal ang DTX 500 ang may tatlo ka mga anti-diabetic properties charantin nga panubos ang glucose vicin nga control sa imong blood sugar kag polypeptide gamay kaangay nga epekto sa insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo nga balaya. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.ph or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Una sa aksyon.
Lasay sa 17 Aksyon Radio Philippines Standard Time kagaron sa litali na sa mga balita nasyonal. Ginbiyahe pabalik ang 2,676 metrika tonelada nga basura sa South Korea. Sunod sa Department of Finance, ang nasambit nga basura ang kabahin pa sa 4,176.9 metric tons nga illegal ang ginhaboy o kung gin-import sa Pilipinas halin sa South Korea kaginbutang sa Misamis Oriental pa sang Hulyo tuig 2018. Sula kay Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero, nalawigan ang re-exportation sa basura bangod na expose ni sa natural elements ang init kagulan. Hagnangin mabudlay para ibutang sa garbage bag antes ibutang sa mga containers. Sula kay Guerrero, ang nabilin nga 2,500 metric tons nga basura ang kinahanglan pang ibutang sa garbage bag. Ang basura ang natala na kuntani nga ibiyahe sa South Korea sa katapusan sa bulan sang Marso, apang wala matapos bangod sa ginpatuman nga enhance sa community quarantine. Armed Forces of the Philippines sa publiko nga hindi dapat maagkabalaka sa pag-istrikto sa gina-implementar nga enhanced community quarantine nga ipatuman sang pulis kag militar. Ginklaro na AFP spokesman Brigadier General Edgar Arevalo nga wala sang martial law nga matabo kag istrikto lang nga pagpatuman sa mandatory quarantine ang i-implementar. Samtang ginatag naman ni Cabinet Secretary Carlo Nograles ang guidelines sang istrikto nga implementasyon sang quarantine. Sino kay Nograles, may mga measures nga ginadapt agud mapasiguro nga i-respond sa mga o kung agud mapasiguro nga ang irresponsable nga pabatasan sa pipila hindi makaapekto sa welfare sa mayoriya nga nagasunod sa ECQ kag ang istrikto nga pagpatuman sang social distancing guidelines sang gobyerno. Sa dugang nga balita national, again, pasiguro sa Department of Social Welfare and Development o DSWD sa publiko nga ang ahensyang mayara sa nagakaigaw nga resource para punduhan ng social amelioration aid tubtob sa bulan sang Mayo. Suno kay DSWD Undersecretary Glenn Pahing, ang 200 billion pesos nga pondo para sa social amelioration program ang para sa bulan sang Abril kag Mayo. Suno kay Pahing, kung mag-extend pa ang enhanced community quarantine, makahatag pa ang gobyerno sa mga beneficiaries kag mapadali na ini bangod na may eksperyensya na sa una nga bulan nga panagtaga kapin sa 5.3 million o kon 29% sang 18 milyones ka mga low income families ang nakabato na sang cash grants sa idalom sang sapa bangod sa COVID-19 pandemic. Ginpahayag ni Acting Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua sa National Economic and Development Authority (NEDA) nga mahimo sa katapusan sang Abril mayara na sang assessment sa kalaparon sang epekto sang COVID-19 sa ekonomiya sa Pilipinas. Sino kay Chua, prioridad sa NEDA nga mahibaluan ang total effects ng COVID-19 bangod ini ang basihan agud nga makahimo sang recovery plan kung maghuyang na ang paglaptas sang masakit. Una nga gipasiguro ni Chua nga ang pag-draft sa recovery plan sang gobyerno ang isa sa iya prioridad sa pagpungko sini bilang NEDA chief sang Abril 21. Samtang ginapaabot ang nanay Senador Risa Hontiveros kag Vicente Soto III nga magadeklara si Presidente Rodrigo Duterte sang modified enhanced community quarantine para sa bulan sang Mayo agud mabalanseng health kag economic interest karon nga ang Pilipinas padayon nagapakig-away sa pagkapna sang COVID-19. Suno kay Soto, sa mga lugar nga mas naapektuhan hindi pwede nga i-lift ang ECQ lang sa National Capital Region kag kinahanglan nga i-extend hapang mayara lang sang mga modification. Suno kay Soto nga may pila ka mga probinsya nga wala sang na-record nga kaso sang COVID-19 nga mahimo makapatuman sang relax lockdown measures apang ipasiguro lamang ang strikto nga pagpatuman sang social distancing. Sa separado nga teleconference, ginpahayag naman ni Senadora Hontiveros nga pabor siya sa modified quarantine measures. Sunod sa Senadora ang Health Policy COVID-19 Working Group nga ginabugusan sa pila ka mamalidha anay health secretaries kag iban pa nga eksperto ang tanan nga maghatag sang rekomendasyon sa executive branch buwas nga adlaw Webes. Ginpasiguro sa Department of Social Welfare and Development nga mayoriya sa nga 18 million ka mga low-income families nga target sa recipients ng social amelioration programs ng gobyerno ginusar para sa kaiwan ang kwarta nga ilinabaton. Ginhimo ni DSWD Undersecretary Glenn Pahe ang komento bilang sabat sa pilaman ka mga reports nga may pila ka mga SAP beneficiaries
beneficiaries nga ginusar ang ilang cash aid para ibakal sa illegal drugs, pagpanahor o kung mabakal sa non-essentials. Sa idalam sang SAP, makabaton sang 5 tub 8,000 ka pesos nga cash aid ang kada low-income family, depende sa minimum wage rate sa rehiyon. Sa record, ginakabig nga low-income families ang mga nagasweldo sang 9,000 pesos panubo kada bulan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 23 sa Action Radio Philippine Standard Time. Detalye sa balita international, sports sa entertainment. Pagkatapos, gilamang sini. Hey guys. Hey guys! Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong nakahintangan. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita international, nakarecord sang 8 ka COVID-19 positive cases ang residential care facility sa Tokyo, Japan. Isa sa mga staff sa institution ay nagpositibo sa masakit sa atong Abril 16 nga nagtulod sa mga residente nga magpaidalong man sa test. Wala naman sa 8 ka mga kabataan ang nakitaan sa major symptoms kaangay sang hilanat. Ginatugyan sa Japan sa institutional care ang mayoriya sa mga kabataan nga hindi mag-star sa ila ginikanan bangod sa kaso sang pagpangabuso kaga wala ginakilala nga bata sa ila nga iloy kag amay. Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, handa na nga makabalik sa paghampang sa NBA si Philadelphia 76ers sa point guard Ben Simmons sa tiod nga makabalik na ang liga pagkatapos ng COVID-19 pandemic.
Si Simon sang nagantos sang nerve impeachment siya likod ka sang ginsuspend ng NBA umpisa sadtong Marso 12. Si Simons nga nag-edad 23 anyos ang napaslawan nga maghampang sang 8 kasunod-sunod nga games antes ginsuspend ang NBA. Ining nag-average sang 16.7 points, 8.2 assists, 7.8 rebounds, 2.1 steals sa 54 tanan ka mga games karon nga season. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, ang pagpangamuyo ang ginatagan importansya sang aktres kag host nga si Tony Gonzaga sa panahon subong sang enhanced community quarantine bangod man sa pandam sang COVID-19. Suno kay Tony, hindi dapat pagkalimtan sang publiko ang magpangamuyo kag magpasalamat sa anuman nga kaayuhan nga makuha. Giningganyo man ni Tony ang publiko nga gamiton sang husto ang oras, ilabi na sa pagpanglimpyo sang sulod balay agud nga masiguro nga hilway sa mikrobyo ang tanan. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 29 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Miyerkules, Abril 22, tuig 2020. Saluwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defense. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!